Alright. Kadamo na gid mga mamangkang mga papangsubong ang nagakaguba nga pamilya or panimalay nga kung sa diin nagahantong ini sa pagbulaganay sa mag-asawa. Ano gid bala ang mga major nga problema nga nagabulagay ang mag-asawa? Una, nga nakikita naton mga mamangkag mga bubang ay ang pambabaye or panglalaki sang isa ka asawa nga babaye kag isa ka asawa nga lalaki nga kung sa diin amo ini ang pinakauna nga major reason kung nga nagabulaganay ang mag-asawa. Pangduha, pagsusugal nga kung sa diin nga ang babaye kag lalaki kung isa ka sugarol hindi na maatipanan ang ila panimalay ang ilang pagpangabuhi tungod ato na lang pirmi sa sugalan. Pangatlo, pag pinahubog nga kung sa diin ini nga aspeto nga kung ikaw nasa idalom na sa makabulubog nga ilimnon may tendency nga makapangita ka inaway kag may tendency nga imbis nga maobra mo pa ang imo nga iban nga ulubrahon sa inyong panimalay kag sa imong pamilya hindi na kay tulog ka na. Amo na ang tatlo nga reason kung nga nagabulaganay or nagakaguba ang pamilya or ang isa ka panimalay.